Kabombong masunod nga balita, may yara sang sensitibo nga kaundan. Nagdangat sa 5 ka oras ang negosasyon sang pulis kag responders sa Project 5 Barangay Suok, Arevalo, Iloilo City matapos ginhostage sang 31 anyos nga lalaki ang iya kaugalingon. Iniamo si alias Ervin, wala sang asawa kag nagatrabaho anay bilang delivery rider. Armado siya sang kutsilyo sang ginhimo sini ang self-hostage. Pasado las 12 sang udto kahapon sang nagumpisa ang pagwala ni Ervin, apang pasado na alas 5 sang hapon kag natigayon nga napapanaog ini sa ilang nga balay paagi sa Special Weapons and Tactics o kun SWAT. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Michael Tuburan, ang officer in charge sang Iloilo City Police Station 6, iya ginpahayag nga nagpanirado sang ila balay si Ervin kag ginpahayag nga nagapamahog nga pilasan sini ang iya kaugalingon kun may magsulod. Suno kay Tuburan, bisan sila nga mga pulis ang ginahaboy man sang botelya kun magpalapit sila sa lalaki. Dugang pa ni Captain Tuburan, nagagwa sa inisyal nga impormasyon o kun impormasyon nga masobra duha ka adlaw na nga wala nakakaon kag nakatulog sang maayo si Ervin. Ginalantaw man nga nakaapekto pagit sa iya kondisyon ang sobra nga paghampang sang online game nga Mobile Legends o kun ML. Sang ginaistorya nila ini suno kay Tuburan, nakapanugid man si Ervin nga nagapangayo siya kun tani sang motor kag computer sa iya nga iloy apang wala ini nahatag. Nahibaluan nga ang iloy lamang sini o kun nahibaluan nga ang iloy lamang sini nga yara subong sa luwasang pungsod among nagasustento kay Ervin, samtang yara naman sa iban nga lugar ang iya lolo kag lola. Gindalaanay si Ervin sa Iloilo City Police Station 6 agod nga ipaidalom sa psychological evaluation. Pasado alas 12, may nanawag sa ato sa station. Pwede kasi sa persona nga gapambuka siya sa sulod ng ila mismo balay. Gamera siya nga kutsilyo na ginatotok sa ugligon niya. Apan verification nagkato kita dire. Kag nakandak kita sa initial negotiation. Kag mutong nakapag-istorya siya. Maging voice out siya nga mga problema. Ilagay na siya nga pamilya. Kamutong no, sa sige-sige na itong negotiation, natigay na siya nga masubject. Sa initial na itong pangusisa sa pamilya, mga more or less 2 days na siya nga wala katulog, wala nang ginakaon. Dalong pa sa natin sa station, kagi dalong natin sa hospital, ipadangat pa natin for psychological evaluation. Kaya kung ginatanaw nga natin subject person is nag-suffer sa depression.